Number 7, Provincial Administrator Attorney Ray Frano Diaz, gina-appoint bilang PHO Hospital Operations nga officer in charge. Gina-appoint ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson si Provincial Administrator Ray Frano Diaz bilang officer in charge ng Provincial Health Office Hospital Operation Services as sa concurrent nga capacity. Suno kay Diaz, una, luyag sa gobernador nga tigayon maging self-sufficient liwat ang mga ospital. Ikaduha, gusto sa probinsya nga makita ang mga healthcare professionals kag workers nga makabaton sa nagakaygo kag gilayon nga compensation. Kag ikatatlo, kag importante amo ang mga pasyente makabaton sang di kalidad nga healthcare services. Sa iya nga pagpungko, iya mangin papel ang pag-facilitate sa mas madasig na mga kinahanglanon sa mga ospital sulo sa kay Diaz. Mangin mataway ang trabaho sa mga doktor kag nurse kag tigayon na sila makatutok sa ila trabaho sa pagtatap sa mga pasyente. Ang Chief of Hospital sa gihapon ang magaserbi nga pamuno sang tagsa ka mga ospital. Patawayon ko ang obra sang doktor, patawayon ko ang obra sang nurse kag sang tanan-tanan nato ng mga hospital staff. Getting away ang mga bagay na hindi na nilaya linya, no? So focus ka na ang time mo nakadto na ya sa pasyente. Ti kundi mas damong pasyente ta nga maserbisyohan ta. Imbis ang doktor ga prepare report, ga prepare claims, ti kundi lain na lang ang financial team ang ato ni butang para ga plastar sila ya sang ilaya nga obra pasyente na lang ya ila tuba.